Liwat nga mag-ooperate ang El Nino team sang Western Visayas Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Agud nga mas pasangkaron ang koordinasyon sang mga ahensya sa posibleng halit nga dala sang El Nino sa rehiyon. Sa idalom sang Memorandum No. 40, nagmando si Office of Civil Defense Regional Director Raul Fernandez sa tanan nga miyembro sang ahensya kag stakeholders nga mag-ubra kag magpasa sang ilatag sa mga El Nino action plans. Igalakip diri ang mga particular programs sa ahensya, gobyerno, aktibidad, intervention, target ng mga benepisyaryo o kung target ng mga benepisyaryo, schedule sang implementasyon, budget, kag mga focal person nga mo ang magaserbe nga basehan sa igatugod nga Regional El Nino Comprehensive Integrated Action Plan. Sa interview sang Bomba Radio kay Fernandez, iyagin pahayag nga isa sa ilang nga pagatutukan amo ang mga tikang agud indi man matamaan ang rehiyon sa El Nino. Ilabi na nga posible man ini nga magalawid tub-tub uda nga mga binulan sang 2027 suno sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. Lakip sa task force amo ang tanan nga mga ahensya sang gobyerno nga maghahatag sang ayuda sa mga apektado nga mga lugar, kagamuman sa mga ahensya nga magatutok kag magapasigurado o kung magapasiguro nga mayara pa sang insakto nga supply sang tubig. Naibaluan nga ginkumpirma na sang Weather Bureau nga amat-amat na nga nagaumpisa ang El Nino conditions sa Tropical Pacific o kung Tropical Pacific. Kag 80% na ang posibilidad nga mag-develop ini sa full-blown El Nino. I-activate na naman natin yung ating regional task force on El Nino. Masiguro natin na patuloy pa rin yung may bibigay nating serbisyo sa mga affected communities natin. Yun yung pag-uusapan namin sa ating task force na paano natin maiinsa nitong long-term effect nito. Kailangan natin paghandaan nito, kailangan natin ng all of the government approach ito na maigsa natin yung epekto nitong El Nino.